Kung may dapat balikan kag i-apresyar sa tagsa ka mga ingrande nga mga performances, ilabi na sa dance o kung pagsaot, ini among mga tawo sa likod sang stage ang aton talented kag lodi nga mga choreographers. Subong nga aga choreographers ang isa sa pinakakomplikado nga genre, dance drama ang makilala ta. Ano ay hanang mga pagpanghangkat nga ginatubang sang aton bisita? Hi mga kapuso, welcome back. You're still watching GMA Regional TV Early Edition. Subungaga mga kapuso, tutukan naton ang ginatawag ba lang nga dance drama. Isa ka dance performer ang aton mangin bisita kag choreographer man. At the same time, gikan Bago City, Negros Occidental, Sir Paul Elijah Casiano. Sir Paul, good morning. Welcome to the program. Hello, good morning, Sir Adrian. Good morning man sa atong mga kapuso viewers. We all start somewhere in time. Tell us, saan ka nagsugod sa pagsaot? Yes, no. So, ang akong nga passion in dancing really started when I was young. When I was 5 years old, because my mother was a PE teacher, damo kami sa mga cassette tape sa balay sa amon dito sa uma. Kag every time nga during my vacant time nga wala ko obrahon, ginabutang ko na siya sa Walkman, kag ginabutang sa akon nga dulunggan, kag ginapatukar, kag ginasauot-sautan. Amo gito ang nagmark sa akon nga mind nga nag-start ako sa akon passion in dancing and until today. Bago kaya nang isa kasikat nga choreographer diri sa aton nga probinsya, ano ang imo mga inagyan niya hindi mo gid malimtan, Sir Paul? Ako sang nagapanugod ako sa akon nga sa career as a dancer. Kadamo sa man saging pang-intrahan ko pareho sa iban, ga-intra ako sa mga street dancing, ga-intra ako sa mga folk dance competition during high school. And then when I finally got my profession, nag-try na ako nag-join sa mga professional workshops like international dance conferences, nag-join ako sa mga workshop on movements, no, nga maka-enhance pagit sa akon nga talent on creating dance and performing also. Sir Paul, this morning, base pala madamo kita ma-inspire, ilabi na gid sa mga kabataan, abi ipat-pat sa amon isa-isa, balayo naton. What does it take bala to become an effective choreographer? I think ang pinaka-importante gid being a choreographer is you know how to deal with your performers. Number one, you have to know your performers, their capacity sa pag-perform. Hindi lang matudlo ka lang matudlo biskan gasalalakit na ang mga lawas kung hindi mapayas ang imong nga dancer ang ginapaubram or gina-perform, no? And also, you need to have experience. Experience makes you grow as a choreographer, as a person. Ari, ano ning ginatawag nga dance drama man? Anong kinalain sini sa ibang genre of dances? From the word pa lang ha, drama mga kapuso, need bala, dapat kabalo kami mag-acting, agad mga effective kami nga dance artist? Dance drama requires storyline. Number one, gid. No, storyline. So, kilanlan, all of the movements, all of the choreography, the music, kilanlan isa na siya as a whole, as a performance, no? Because your primary objective is to deliver and to show to people for them to understand what you are trying to perform on stage. Certain emotions, ma-justify mo pagid kag mapanami ang performance mo. No, kag mas mangin colorful ang performance, ang choreography mo, kun mas nami ang emotion nga gina-pour out mo sa imong performance. I am from Bago City. So our festival here is Babaylan Dance Drama Festival. So sa aton di subong, I specialize more on the festival dances. It requires large group of people. At the same time, kadamo-damo sa mga technicalities na ginabutang. May production, may storyline, may instrumentation or music. So, dira ko ya, Sir Adrian, nag-specialize. Before, nag-teach ako in small groups. Kag subong, do amo na subong gid ang line ko, sir, nga ginakadtuan, mga festival dances. We all have something nga gusto ginaton, balik-balikan. Ikaw, Sir Paul, give us your top 3 dance drama performances nga arabla makabig mo nga very memorable sa imo bilang isa ka dancer and bilang isa ka choreographer. So ang top 3 gid siguro nga nag-mark sa akon as an ginasiling ko man nga primary achievement ko as a choreographer is when we performed at Aliwan Fiesta. We ranked 4th. Out of 36 contingents all over the Philippines. My choreography in the Babaylan in Bago City, where I was the first, no, and the only choreographer who had a Grand Slam
3 championship, no, for consecutive years. And of course, the Fiesta Republica, which was held at Malolos, Bulacan, where we also bagged the championship. What kind of fulfillment and satisfaction do you get, Sir Paul, bilang isa ka choreographer? So, ang fulfillment na mahatag sa akong sa choreography and particularly in dance is I was able to express myself, no, all of my energy, all of the things that is going around my head. Kag I can not only visualize, but I can see what is inside my mind through my dancers. And that is very satisfying. Ara mga kapuso ha, our takeaway for our conversation this morning. If you are still unaware of your passion in life, abe, close your eyes and think of one thing that makes you smile, makes you happy, that one thing that excites you. That is your passion. Sir Paul Elijah Casiano, dance drama artist gikan Bago. May aga. Yes, always welcome, good Sir Adrian. And also thank you mga kapuso. Thank you Sir Adrian and Jim A for inviting me to share sa mga experiences naton as a choreographer. O dira lang ka mo dong switch channels, walain lang ang magtutok. Kaya sikat nga kapuso actress ang makaupod na sa pagbalik sa inyo paborito nga programa kun aga, GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.